Labot na nga! Anong pagir? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot nga kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Siyempre mga ka-aksyon, welcome sa itong programa subong aga. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa inyo. Magahatag sa enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Galing sa mga tao dira ano nga may aras sa kalantuan na subo nga aga, bugtaw na kamo dira dakpan ng balde, habon, kabo kag maligo. Good news mga ka-aksyon, subo nga aga kay man kagapon nagpagwa ang aton nga alkalde diri sa Bacolod ang aton pinalangga nga mayor Evilio Bing Leonardia sa Executive Order number 56 nga nagakakas sa effectivity sang EO 55 nga nagapugong sa pagiho sang mga tao diri muna tawag naton nga time out, no movement period. So duha ka adlaw ini mga ka-aksyon na naangot sa ginapatuman bala or ginpatuman anay nga mass testing diri sa Bacolod para ma-improve ang ginatawag naton nga contact tracing. So kagapon nagwa, di ba? I guess it's evening nga nagakakas ang effectivity sa EO 55. Subong mga ka-aksyon ang mga tao pwede na makagwa. Yahoo! Galing mga ka-aksyon, kumbaga pa daw nag-champion ng mga tao kagapon, no? Ay, madamo, salamat, makagwa na ko. Babakal ko na ang akong paborito nga ugoy-ugoy. Pwede ko na matabwa si Petra sa bangga to. Baudos Mio, nahidlaw ko sa kay Petra. Dua kadlaw nga wala ko kagwa sa balay. Kinadlo ko sa COVID. Bis ka magtabwa na lang sa tsanggit. Hindi ko ginbahimo kay basta madakpan ko sa pulis bala. Pero subong nga adlaw ya, matamwa ko na si Petra samtang nagapungko sa bangkito nga nagakuso sa iya mga lago subong nga adlaw kay Domingo. Amo lang sa diya mga ka-aksyon, ano? So gani ko kamo dira magagwa sa inyo nga panimalay para magbakal sa inyo mga importante dira kinanglanon sa inyo nga balay. Hindi gid magkalipat mga ka-aksyon nga suksok sa inyo mga face mask. Kag kumbaga pa daw sanayon ta mga kaugalingon ta nga magsuksok sa aton nga face shield. I-observe pirmi ang importante physical distancing. Likawan ta bala na kuan bala mag-holding hands in public, no? Nakalagaw ko to nagligad bala sa isa ka mall dira dira bala sa may reclamation area. Makon mo na agaugtas ang ila dira nga security guard, no? Mayara sa ginauyatan bala nga dumigaphone, ano? Gasinggit siya nga, mama, wala anay holding hands, mama, physical distancing, may sarap bala. Tapos yung mga grupo-grupo, usually sa una, na balang magbarkadahay, makadto sa mall. Hindi ka na malikawan nga, ina balang maglapitanay, kiti barkadahay, di ba? Gasinggit na security guard mo. Ma'am, sir, physical distancing, gabulag na yun mo. Makon mo na. Galing ka muna tawag natin mga ka-aksyon nga new normal. Kung sana maibalik po yung kahapon, di ba? Sana maulit muli ang nakaraan. Galing kita, it's new normal. Okay lang na ka mag-sipak ka dira sa barkada mo, at least safe ka. Amo na ginahambal bala sa atong pinalangga ang presidente nga si Digong. Kapwa ko, iwasan ko.
Anyway, mga kaaksyon, para tagaan pagid ka mo. Uy, anyway, gali sarado sa gihapon ang aton tatlo ka major nga public markets diri sa Bacolod. Amo ni ang Burgos Public Market, Central Market, kag Libertad Public Market. Ini naman mga kaaksyon sa pagpadayon sang disinfection, ha? Sarado sa gihapon until August 30 of 12 midnight. Kung wala ipagwa nga bag-o nga EO si Mayor Bing, so I guess bukas na next Sunday. Pero kung may magwa nga EO nga nagapadayon sa pagsarado sa aton nga tatlo ka major markets every Sunday, so sarado sa gihapon. So again, ang rason sini gina-disinfect ang aton mga tatlo ka public major markets diri sa Bacolod. Kag syempre, nagapadayon sa gihapon ang aton nga curfew. Kanugon ba? Ang abi ko kay nakakas na ang EO55. May bago na nga EO56. Makalagaw-lagaw na ko kung gabi. Kag makatabo-tabo sa akong crush bala. Kag gusto ko sa taning katabuon dito sa idalom sang Indian mango nga kahoy. Kag gusto ko dito ipakita kag ipabatsag sa iya kung gaano ko siya kapalangga, baw. Mga kaaksyon, ang pagpadayon sa curfew diri sa Bacolod, nalakip sa Executive Order number 54. Naging pagwa sa itong pinalangga ng alkalde, ha? Mayor Bing Leonardia. Alas 8 sa gabi hasta alas 4 sa aga. Hindi kagwa ang tao na. Unless, ini ba lang may mga tao nga may aras ang ubra like mga BPOs, no? Nga ito mga kapulisan dira, mga medical health workers na ito, mga frontliners, nga no? Nga on duty like mga media. So, amuna, pero kung magwa kaya maglagaw lang para magtabo-tabo to si Ibo nga pangga, hindi pwede. Ngano man niya si Red Salgado man? Perti man ay kakilljoy? Gusto ko magwa alas 9? Why ko nagsugo na, ha? Kundi, inaiya nalakip sa EO54 ni Mayor Bing Leonardia. Okay, just to let you know, ha? Kung wala, again, kung wala man ipagwa nga EO nga bago to extend this curfew, so I guess, correct me if I'm wrong, ini until August 31 of 12 midnight, no? Diba, magsiling ka mo din nga August 31 hasta lang sa aga. Pero galing kiti 24 hours ang adlaw, di ba? Alam nga 12 hours ang adlaw. So, alas 8 sa gabi hasta alas 12 sa tungang gabi. Pero kung may pagwa, hindi ka pwede kagwain, no? May bago na naman nga iyo, hindi ka kagwa. So, dapat gid mga kaaksyon, dumdumon tagid the purpose of this para mahagan-hagan or mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Nga bala, nga punggan ang COVID-19? Ari mga kaaksyon, sa pinakaulihi nga datos sa City Health nga ginpagwa man sa Bacolod City PIO, ang syudad sang Bacolod may ara sang total nga confirmed cases, it's 977. Minsara ba lang? Bacolod lang, ha? Confirmed cases total as of yesterday, August 29 of 2020, it's 977. Pila bala ang naka-recover? It's a total of 459. Damo, ha? Damo sa naka-recover mga kaaksyon. Pila bala ang ginatawag naton nga active cases? Active cases mga kaaksyon, ini naglabot na sa 500. Nagdangat na sa 500 ang mga active cases. Pila bala ang napatay sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod? Ini ang nagdangat na sa 18 or 18. So sa pinakauli mga kaaksyon, ari ha, ang pinaka-bag-o diri, new recorded cases nagdangat sa 67 or 67. Kag diri nagdugang man, I guess it's August 28,
nga nadugangan kita sang isa kapatay diri sa Bacolod. So ini mga kaksyon, ini mga ginpanglawag ta nga mga numero kaangot sa COVID-19 diri sa Bacolod. Hindi siya mahagan-hagan nga kung kita nag-observe sang physical distancing. Always remember, ang COVID-19 nga way na nag-aupod sa mga pulis ng Barangay Tanod, ha? Nga pagkakita pala sa mga pulis, ang mga tao gasuksok din face mask pala. No? Nagasuksok lang face mask kung may ara sa mga pulis, pero kung wala maganin sa mga pulis, tipamarat man dayon, ano? Ubahon ko na yung akon nga face mask ka, wala man pulis. Wala man sa barangay Tanod. Pero pabinsaron nyo sila. Nga ang COVID-19, ara na nag-upod sa ila? No, it's not. Ang pagdamo sa COVID-19 diri sa Bacolod, ina nagadepender kung ano katiga ang ulo sang tao diri. Tod man? Ginahambalan nga hindi maglagaw sa gabi, malagaw gid na. Di padayo na. Pilakadlaw, walay na basulay. Isa ka sa ginatawag naton nga i-isolate na. Di mo na makita sa pangga mo. So mo na ang pinakaulihi diri nga update sa syudad sa Bacolod. Anyway, speaking of the day-to-day mga ka-aksyon, it is August 30 of 2020. Panibagong araw, kag syempre panibagong bukas para sa aton mga kaugalingon. Uy, nakabalo-bala ka mo mga ka-aksyon nga way back tuig 1896. Di pa guro buhay ang aton mga lola, no? Most sa mga lola, gintuga, mga 1935, ginbunag sila mga 1940s, no? During the time of World War II. Tiway, pag-anib abta ng World War I, di ba? Ato ba lang World War II pagsakop sa nga Poland, na ginagsugod. Ginsakop sa Germany ang Poland. But anyway, ang isa sa mga ginakahadlukan sa mga tao diri sa Pilipinas, ang ginatawag naton nga martial law. Damo-damo sa mga interpretasyon or pag-transfer bala sa mga information nga delikado na kung mag-martial law, di ba? Dapat hibalon mo gid mga kaaksyon. Sang madalom, kung ano ba lang purpose sang martial law, ano? Galing kiti ang pinakalawig gid nga nag-declare sang martial law. Si Presidente Ferdinand Marcos sadtong 1972. So amo na pero before pagid sina kabalo bala kabo nga sadtong 1896 gin-declare na ang martial law. Wow! Grabe ba? Tuod na. Kag ini san tiyempo pa sang mga Kastila. So meaning to say, sadtong 1896, 1972, kag siniman sa tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte, itong lagi pa idalom bala ang Mindanao to sa martial law. Nana. Pero may una pagidya. Tiyempo pagidya sa mga Kastila. Ariya, nagdeklarar si Gobernador General Blanco sang martial law sa 8 ka probinsya sang Luzon. Ang 8 bala ka probinsya bala sang Luzon nga area, ha? Amo ni siya ang Maynila, Bulacan, Cavite, Pampanga, Tarlac, Laguna, Batangas, kag Nueva Ecija. So, amo na siyang 8 ka probinsya, ha? Kag amo man ang 8 ka probinsya, ga makita niyo mga kaaksyon, inabalang sa adlaw da, sandra sa aton nga flag ng Philippines. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amo na sila nga mga probinsya, nga nag-una, gidya, kumbaga pa, naghimagsikan, nakipagbato sa mga Kastila. Ini mga kaaksyon, ang ila sina diri nga leader, kumbaga pa, may araban sa iban nga grupo, pero ang ilagi diri sila inspiration para atakihon ang mga Kastila or mga Espanyol, wala sang liwan kundi si Andres Bonifacio. Amo gidi, ha? Kumbaga pa, amo gidi niya nagaplano sa ila nga amo ni lusubon mo to si Andres Bonifacio. Ang deklarasyon ang naghatag sang 48 oras nga amnestiya sa mga rebelde except sa ila mga leader.
ang oposisyon ang nagtibong sa 1896 Philippine Revolution nga nagsugod sa tuong August 29, 1896. Sang mga rebelde ang nag-atake sa mga gwardya sibil sa garrison sa Pasig nga ginpangunahan ni Andres Bonifacio. So ginplanuhan man ni Bonifacio nga sakupon ang San Juan del Monte Powder Magazine, dala na ang water supply station nga nagahatag tubig sa bilog nga Maynila. Kalabanan sa mga ginatake nila ang kulang sa numero o jutay nga mga gwardya sibil. Hasta sa pag-abot sa mga reinforcement sa mga Kastila, iniman sila ni Bonifacio ang nagaatras pero madamo siyang nagkalamatay sa ila. Katibid sa rabala mga kaksyon way back sa santong 1896, nag-aatake sila. Siguro jutay lagi ang may ara sa mga pusil. Aga mga pusil nga ini halin man sa mga Kastila. Inabalang niya katulog tapos gulpi bangkawuno. Kumbaga pang pagkabig nila sa mga Kastila, siguro ito mga aswang balati, gamit mga kawayan, mga mula na balakati, kulang gina sa armas ang mga Pinoy sa una. Galing kiti, ginpakig bato, gina tawag tabala nga kalayaan, para lagi maangkon sa Pilipinas ang tuod-tuod nga kalayaan or independence. Galing kiti, atakihon nila biyang garrison na muna sa mga gwardya sibil, pag-atake. Siguro mga 2 ka oras, kaya di man sila dayon makapenetrate eh. Minsan na bala, ano lang biyang armas nila? Biskan tuod ang gwardya sibil, 15 lang kabilog, sila yasin kabilog. Pero mga gwardya sibilya, may ara sang mga pusil. Kaya minsan na bala, matake ka na imo, tapos siya, bang, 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 bang. Namay tani sa una ko, may ara na sang granada, you know? Iti, 15 na kabilog, kabuya lang ni Bonifacio, granada, ti patay na yun, you know? Galing kiti amat-amat pag-atake nila. Butang ta, nakapatay sila guro 3. Ti sa partita naman, napatyan ta 20 kabilog. Ti amat-amat lang sila lusob. Ti pag-abot sila nga oras, nag-abot ng reinforcement. Atras naman si Bonifacio. Singgit naman siya. Atras, alang-alang ta. Nag-abot na naman ng 500 ka mga Kastila. Atras. So amo na. Pero amo gid ni siya ha, ang 8 ka probinsya sa Luzon nga nag-aklas gid ya o nagpakigbato o naglusob sa mga Kastila. Sa amat-amat galing kiti masubo lang ang parte man or kabuhin ni Bonifacio. Amo na ginahambal ya bala nga sa tuod-tuod lang hindi gali iya ang kontra niya mga Kastila kag ang mga Amerikano kundi mismo nga Pilipino. Galing kiti sa aton nga panahon subong ang tao kuno mabuhi sa iya isig kapareho man nga tawo. Ang tawo mapatay man sa iya isig kapareho man nga tawo, kag ang tawo mapatay man pinaagi sa pagguba sang iya isig kapareho man nga tawo, di ba? Because of what we call the crab mentality. Ouch! Sakit, no? Pero galing iti sunod sa mga Pilipino, yung crab mentality, naghalinig ko sa mga Kastila, ha? Hindi sila gusto ma-overtika na, no? Malangwing, pero mga kaksyon, that's reality. Daw nag-real talk, taaga pa ba? Sa muna mga kaaksyon, ang natabo sa dong August 30, tuig 1896. Pero mga kaaksyon, pratagaan ka mo sa intro, ha? Nakabalo bala ka mo nga ang mga scientista dito sa Pungsod, Japan ang nagkalkal sa seafloor nga ara sa Pacific Ocean. Nga balagin kalkal sa mga scientist sa Pungsod, Japan ang seafloor sa Pacific Ocean. Kabalo ka mga kaaksyon, madamo na da nga parte ang Pacific Ocean. Kumbaga pa may mga barangay mo na, barangay 2, barangay 3, barangay Estefania, daw mo na balano. Damo siyang parte na ng Pacific Ocean, pero may ara dira sang parte sa Pacific Ocean which is patay. Magsilig nga patay, butang ta daw limited lang balang oxygen. Tapos jutay ang nutrients. Jutay sa mga isda ang nagakadto sa dira nga portion sa Pacific Ocean. Amo to ginambal ta because of lack of oxygen kag wala sang pagkaon. Nakabalo bala ka mo nga ang Pungsod, Japan ang nagkalkal sang seafloor para kuhaon dito ang bacteria
bakterya or mikrobyo mga kaaksyon ha. Ining mikrobyo masilig naton nga buhi sadtong chimpo sa mga dinosaurs, no? Just to give you the exact ha, ini ko nga mga mikrobyo buhi 101.5 million years ago. Pero ginkalkal sa mga Japan ha. Kumbaga pa doon naging dormant bala. Do wala lang, no? Pero ining mikrobyo ginbuhi nila dito sa pungsod Japan. Gusto nila tilawan kung ang mga dugay-dugay na nga mga mikrobyo mabuhi paliwat. Galing ito yung purpose ini. Nga ba nag-discover ni sa Japan? Diba? Sumunod sa pabinsaron ko mga kakson, nga abala nga na diskubrihan man ining COVID-19. Bala, no? Di ba lang binagwa to mga chismis nga ginhimo-himo ni? Kaya para tilawan be kung anong igo sa tao, no? Galing kiti ari na naman kita sa pungsod Japan. Ginkalkal to nila ang 101.5 billion years ago nga mikrobyo kag kung nabuhi bala siya liwat. Pero mga kaksyon, nakabalo bala kabo nga nabuhi, gid ba? In just a matter of short period of time, dasig nga nagdamo ang mikrobyo. Nan. Allah. Basi may bag-o na naman, pero hindi maguro, no? Pero mabalaan ta sa itong pagbalik, kung ano bala ang purpose sa mga scientists sa Japan, kung nga ginbuhi nila ang amuni kadugay na nga mga mikrobyo sa itong panahon pa sa mga dinosaurs, kag ginapatihan nga isa man ini sa mga rason kung nga nagkalabatay ang mga dinosaurs. Mga kaksyon, magabalik kita ha, sa hindi madugay. Diri sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Good morning mga ka-aksyon. Welcome back diri sa ato ng programa Aksyon Radio. Okay, Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Well, magatambiyaw kita sa bunga aga ha, sa aton diri nga mga friends ka nag-post diri sa aton nga Facebook Live. Good morning sa kay Antoinette Piliado. Okay, good morning sa kay Dodoy, kag Arlie Piliado. Also, thank you so much sa kay Allen Transporto. Good morning, Action Red. Monitor ko diri Toto Allen sa Mansville, Barangay Kubay. Kag yare, hi man sa kay Joy Lenlen, always watching live. Hi man sa kay Teresa Ichaus, dira sa may Purok Pidring, Barangay Stephanie. Good morning sa imo ha. Kelly Jelly, good morning. Action Radio, Action Red, okay. Happy Sunday da, keep safe watching here from US. Dilesa Vigno, good morning Action Radio, watching live Purok Sigay, Magsungay, Singkang Airport, sa kapihan ni Mitoy. Hi man sa kay Edwin Pineda, Archangel Metatron. Good morning Action Radio from Candone. Thank you Arca. Feli Morales, Cuelo Aliasa. Hi man sa kay Romy Manansala. Okay, hi man sa kay Helen Huesna. Also, good morning sa kay Lady She. Doon ko budlay sa iyong spelling sa iyong pangalan sa Facebook, no? Lady She. Mayong aga, Mr. Johnny Tango. New day, new challenges for today. God bless. Hi man sa kay Aldrin Diamante, Narcisa Yosores Escobar. Action Radio, greet ko lang family Escobar dira sa may Moises Padilla, watching from Cebu. Uy, good morning sa ka Jennifer Dilihero Sera ha. Paps, greet ang akon anak, 18th birthday niya subong. Wow, happy birthday ha. Si Stephanie Jane Dilihero Sera. Dira sa Purok Pag-asa, Barangay Stephanie. Tilaban-laban ay mapatumbagin ni siya sa baka or baboy. Tapos patindogon ng liwat. Good morning sa liwat ha, sa kay Jennifer
Sera kag kay Madolyn de la Llave dira sa Barangay Estefania. Hi sa kay Ben Curtis Kadapan. Good morning Lodi. Uy, nakita ko yung mga Facebook to nagligad nga video nagsaot-saot sa TikTok Mo grabe. Amo ning uso subong TikTok. So anyway, good morning sa kay Ben Curtis Kadapan, the future kagawad of Barangay Tangub. Okay. Hi man sa kay Hansel Sheila Alagos. Good morning also to Elena Welsh. Greet lang happy 7th birthday to my beautiful daughter, Porok Balabag, Barangay Granada, Bacolod City from, grabe, ara pa sa Britanya ha. Good morning, Elena Welsh. And Boom Baki. Good morning, sir. More power sa imong program. Junjun Nunalia. Lodi, good morning. Good morning, madara sa inyo. Di magkalipat, akong kabudra may ara sa greetings mga kaaksyon. I-comment lang dire sa aton diri nga Facebook Live. Kagud ka mo man may ara sa mga jokes ka gusto diri nga share sa ato nga programa. Johnny Tango Rides Again. Pwede ka mo diri maka-comment or masiling naton, maka-text sa aton diri nga text hotline which is 0938-225-5017. Do not forget to like and follow ang page sang Aksyon Radio Bacolod para mangin updated kamo sa mga pinakaulihing nga balita diri sa syudad sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros, kag bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan. Okay? So again like and share kag follow gid perme ang Aksyon Radio Bacolod Facebook page. Okay? So sa may mga greetings pa dira comment ka mo and then you can also like and share ang aton nga Facebook Live, Johnny Tango Rides Again. Magabalik kita matapos ang mga commercials. Thank you. Good morning once again. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Oras, Action Radio Philippines, Standard Time, alas 5:30 na sang aga. Galing sa mga tao na kamara sa kalatuan, subunga adlaw. May balaklon na nga pinakanamit nga tinapay, no? Kag sa mga tao na nga magakadto sa ilang pangga para magpanindahan. Buaga pa siyang banwa, no? Bugtaw na kamo dira mga kaksyon, bango na, dakpan ang balde, habon, kabo, kag baligo. Anyway, subunga aga makaupod daton ang masilig naton nga Reporter of the Year. Ang matawag man naton nga Dingdong Dantes sa Action Radio Bacolod. We have Action Brian Borden. Action Brian, good morning sa imo. Bingkong guro yan. Kamusta yung mga paglibot-libot sa mga aga, Action Bry? Yes, Action Red, good morning, no? Why gid sa lakyan subong porti ka tawhayo. O mga kita ko din naglabay do tatlo black bilog. Gaduha-duha pa ko kaysa kung sa lakyan to kung hindi. So ito uhay sa Bacolod subong Action Red, no? Sini nga aga. Kag galing kiti aga pagidban plus nga ti waidan misa ang mga sa simbahan. Oh, I guess do nagpagwa to ang San Sebastian, no? Katedral nga do basugod pa sa 31. O do buwastos na mabalik halin sang ligad to nga Lunes man. O do isa ka semana pito ka adlaw abi. Why misa ang merkado padayon man nga sirado. Ati amo ni toy tawhay sang Bacolod, no? Why gid sang may nagaginuwa sa sili nga mga tiniwan Action Red. So amo na ang sitwasyon pisar nga tigin dula na to ang ano to EO55. Yes, ato ang time out, no movement period. Pero kwan Domingo nagapabilin nga sirado. Tawhay gini katama karon ang syudad sang Bacolod daw lockdown lang ni gyapon tsura niya. Doy na gid man gana pa mga tao mag-guwa Action Red labi na gid nga kahapon pinato 131 ang positive nga bag-o. I guess damo na siya, Damo ang sa Bacolod 131. So do hindi marami nga maglibot-libot Action Red, no? Gani. Ang isa pa to Action Bright, ito balang bago lagid na tapos ito ang 2-day, ito nga mass testing there is Bacolod. Kag isa pa mga tao, sumug doon hadlock, bala magwa, nga base na ng tupad balay, ito nila nga nag-upod to sa mass testing, basi positibo. Amo ginang sitwasyon, kag tingala kagidla. Kay daw ang konblang kadamuon, saka ti kahapon, 131 gidyang Bacolod Action Red, no? Kagapon. Oo, kagapon nga nagwa kag ang Negros Occidental 28. Amo niyang Iloilo City gani GC6, ang Iloilo Province 5 lang ya gani. Ang Aklan Antique Capiz kag Guimaras 0 sila gani ya ho. Why sila ya kaso to kahapon nga adlaw. So mayo no, naka-recover sa Bacolod kapon 5, Negros Occidental 60. Pero galing kiti Action Bright, sorry gida. Wala pa man siguro ang Iloilo nakapamas testing, di ba? Ibaloon tanay ko na yung 31 part na isang 5,000 Action Red, no? Mas posible kaya daw 24 hours, di mo? 24 hours lang dapat magwa na ang mass testing result sa naglikad itong Biyernes. Basi part na gidman iniya ang 131. Importante nga lalocate ini sila kag pangdaloon ni sila sa quarantine facility. Good mga masigurado, no? So for pro di ko do kahaladlukan blang nga damo din ni halispan. Gani. Ang kibot kita tumimbuok lang numero sang positive diri
sa syudad sang Bacolod Action Red. No? Yes. So kabay pa mangindalan ini agod ang iban dira magkulo kalma kay ti anong tawablaw damo-damo sang positive. Kag gini sila tanan way man sang mga travel history bla meaning Local transmission na eh. Oo, diri lang gid nakuha sa palibot ta. So di na gid masaligan ang sagi ka libot sa mga department store, sa mga damo tawo nga lugar. Alalungan na gid ya sa sini nga mga tinion ano. Wala ang aton sa nga mga kapulisan tawhay man action red ang may mga curfew kita buta nga may ara gyapon ano ning ilang ang mga pinsan. Nagakladakpan gyapon. May gakaladakpan gyapon mo. Oo. Siguro basig ila paghangup balay Action Bright tungod nga ginlift na to ni Mayor Bing to ang EO55 siguro na upod naman tong curfew. Abo na iyawan ta explicar kung kay isa kay mga taong isa daw nang kapawala mo lang bla. Gani. Oo, pero juta ya ikumpara mo sa naglaligad to nga mga binulan. Subong tagpila na gid man lang kabilog nga makung usikan mo niyang 500 kada dakop sa imo. Wow, perfect damo do gin wado na aresto sa gira gali na ya. Di 500 pesos bla balayran mo. 500 pesos. Yes. Oo, bugat naman katama na, no? Di ka pa magpahigad sina, di ka pa magpakuribong spuluyan mo. Kundi nago-nago ka na gid lang, no? Ang mga hospital dis tubang ta tawhay, salamat gid kay tawhay. Daway masyado gid ya mga pasyente. Yung iban ko no subong maglain matsyag nila, ambala okay lang Nakulbaan sila kay base bala ko no kay amo nagalagaw sa mga balita sa Facebook Action Bray no. Inabalang maggamay lang gid nga hilanat bala or sintomas dra sa COVID-19 mga palagyuhan kasi mga tayo daw. Kahadlukan ka na. Kay base may COVID ka na bala ko no. Kag base magkanto ka hospital di. I-COVID ka. Na. Ti sila na hadlock kati kumbaga pa masarangan nila kunong COVID-19 galing do ka problema naman nga katurusi ka adlaw ka dira nga i-quarantine bla ti di ka pangita dira sang kinawala mo pangita bugas sugdaan ta tamo na kuno ginatan-aw nila in the future. Yes, amo gina action red. Yung isa mo sa nga mga binulan daw tigtrang kaso gid mo. Yes. Kay nablang kambyo klima bla. Sang atin pag-aga ang init perti kita mo tingog ko subong ho. Medyo ka. Ba siguro yung may naugom ka lang kagabi or base ano man. Wala man. Pag isa init bla paghapon ulanan mabugnaw kalit. Di ligo ka pa kun hapon ti amo ni. So tilay naman to yung case gid siguro sang COVID-19 action red, no? Tanugo no. Tani ibalik ang El Camino no. Why na to chance? Why na to? Why na to sa pariyo subong din nga makaon ka manok pero pag-usap mo tong paa, ang ginatanaw mo nga paa, mo tong ginausap mo blaw. Amo, abi ko nag-serve. Bisan doon hindi ka naging makaon, bangon lang sina, kaon ta diya. Pero ang good news din sa Pilipinas, Action Red, no? Kung kabay pa makapasar ini bla, ang Lagundi, Action Red. Isa na sa ginatun-an sa DOST, di ba? Oo, ginaprubahan na ganang isang DFA nga maka-intra siya sa mga clinical trial ka. So, kabay pa no? Nga kuan ini makapasar. Kagamo ni ang bakuna sining COVID-19 nga tihali pa diri sa Pilipinas mismo. I guess duwa na balagi na tulaan Action Bray mo Lagundi kag ang tawa-tawa nga herbal kay ti kumbaga pa ang tawa-tawa do isa man iri sa mga sangkap bala sa pagtapna sang dengue ining tawa-tawa. Oo, do manigid ang ginahambal sa mga herbal bla, mga herbalista naton. Nga makabuligid pero kahapon sa report to ang Lagundi ginyo amo ning aprobado na sa DFA. Oo, nga maka-intra na sa mga clinical trial like phase 1, phase 2. Oo, daw subdivision gali nino. Bao, pero good news na Action Bray in kaso nga maprobahan ning Lagundi mo tanang mga tao sa Pilipinas matanom ni Lagundi. Gabi pa lang to damo na nagambal nga damo po ni Lagundi mo. Laban-laban ni mga milyonaryo ng ibandi. Makamubaligyan mo Action Bray bilog ka kalibutan min sarabala. Kung bago ni mga tubo wash out itanan mo Lagundi mo. Di
Tinamwa mo, no na? Pero okay, gid, man na yung vaccine nga, hindi, ano? Yes, sir. Kaya ginalagon din, di ba ginabaligya naman ni gani sa drugstore Action Red, no? Encapsulize naman ni gani, no? Ako na ng tablet daw, ako ng sitwasyon para sa ubo kag kwani, no? Ay nang sipon, daw makabuligin mo ni sa tuod mo. Kay kung why ni sa drugstore, di daw makakuan man tayo. Do I guess ang lagundi do isa man sa nagabulong di sa aton nga tutunlan bala. Bo si imo ginaction Bryce. Gani, oh. Tutunlan. Tutunlan na amo na ga subong tutunlan nyo kalmahin nyo anay da, no? Kakul ba antod sa COVID-19? Pero kaya isab lang kita mo sa social media na way magita to talaga pati, no? Kablang mga parang isa ka governor gani diri sa Pilipinas nagpabutyag na gid mo. Bernadura, ha, babaye. Uy. Toblang kwan inang ginbuno. Aw, abi ko ya tong isa ka kapitan nga kita mo to. Hindi na ato na lang istoryan nga duwa mag off the air. Oy, may labo sa kapitan to. Oo. May iski chairman na naman nga nagpangayo tabang subong ho. Which is, ano na Zoom meeting magyapon? Alain niya kay may aras isang skandal nga nagalagaw subong. Ba, umugin. Oo, nangayo bulig sa otoridad nga dakpo na nagpalaptas ng skandal niya. Uy. Kasadya Sa man ni Cavite to, kapitan. Diri sa Visayas niya ang SK chairman Action Red. Ang ano ba ti ang to Luzon area to ya di ba ang isa? Ang isa sa dito sa Cavite to ya. Okay, specify mo gid. Okay. Ate sige basta mo na. Layo man to sa aton ah. Ate sa bagay. Pero sa Visayas nilapit-tapit ni sa aton di. Oo, SK niya pero nagalagaw ni subong kuno sa kwan sa social media. Ang iya sining skandalo abi kabastusan abi. Yes. Tingayo siya tabang. Amo na ang sitwasyon sa matinong nakulbaan ko kasi tasuntanod naman law. Bo. Do amat alamat siya ko do COVID man gado galaton-laton ba. Kasi may magawa naman nga ang tanod akpan na sa musun. Pagkatapos sa taron balik sa barangay Kagawad ano. Inapawan ko na gani imo. Abo. Ay di lang guro. Palayo lang. Pero tingay tapos kalimutan sa mong no. Gali. Kurte ano sa muna no. Kurte itong kapitan mo. Hindi maharaos kapitan ba? Tingala ko dugay start ng permit barangay hall kay. Kasandiya man isang aton diri nga kalibutan no. Grabe ito yung tamo. Kabasa lang ko. Kakadlaw ko, hindi ko ari man niya kabastusan, di magwanta ba. Huwag ka pala yung mga anmayo sa computer, blagag yun kulo kamera, tapos ara kay mustubang niya. Do parehas na tabo to action bribe bala sa isa ka reporter to sa Estados Unidos. O di ba? Do Zoom man to siya. Amo man to, papariho lang. Mas mayo pagurahan balila kung ano man matabo dira mahimuon ka dira, i-off mo na lang wifi mo, na isigurado gid ya. Ngisa bala gapati ka nga nagwa ka na sa Zoom, gali ya ara pagyapon. Naka-on gyapon, oo. Digan to na lang kamo to sa sirado blang nga lugar, kamukha mo lang to. Pag gusto ko mo hando sana lang ito. Sige, tawai sa mga makolod diri sa atons dalom gali may positive no. Amo na ang pinakaulihi diri sa kuan it's barangay 9 di ba? Pero ang mga tao subong nakwa naman nakapreparar naman daw gakoordinate man si Cap Serrano. Do siya gito nagplano gid eh. Daw ano to ay saka nurse do kag 70 anyos. Amo sila pero kita ko linong-linong di subong. Pagkagid may makit-an diri. Kalayo sa senaryo blang kisab lang nga ining sa mo ni oras while nag-report ako sa imo biare ko din sa Dalom. Sa Janes Dalom diho kinadlawanay kuno na lang. At isubong bisan ido di mo makit-an diyo. Gani. Ito. Grabing epekto sa COVID-19. So muna ang sitwasyon sa Bacolod. Check ta karon ang mga borders naman diya kay kabalo ka sila ay Talisay bala subong nga adlaw mo. I guess do mauna Talisay di ba? Talisay subong nakita ko to sa post nila Talisay PIO nga do jutay lang to mga barangay gini action bray no? Oo, sila ay kag Talisay subong duha ka syudad. Subong nga adlaw sang Domingo ang swab testing nga ini.
So i-check naman tong area kung may mga stricto man sila sa mga borders nila bla. Kaling kay dito duwa ito ya stop movement action red mo. Okay, so mga tao makagwa lagi diya. Wala gid diya sang do time out sa ila no, weekend, why gid? Yes. So ito sa ila kaling kay i-comparamos las Bacolod ti ilayo gid man. Diri sa aton nga Metro Bacolod ni mga tao di damo-damo gid man. So dito sila daw ka normal lang sa sitwasyon pero kung way ka man lang sa importante sagi ka gid ya kaladay. Oo, pwede ka lagi ka standby des puluyan mo anay ka. Pila man lang niya. Mo ni ka convict ito hambal mo kay ina. Kaya si COVID-19 wala niya gaupod kitanod kagay pulis. Correct. Oo nga mamaska lang kun ara na sila. Si pulis kung si tanod kung bisan waay ang COVID-19 ba si ara lang das ti ilan mo. Amo na ablaw ay gigit kabalo kay ti man dito makitaan gani mo. May kon scientist ka hambal mo to nagagahimo sila ya pagtuon kung paano i-locate si may mikrobyo. Yes. amo naman ay agang curiosity sa mga tao mo nga abala gid okay naman to sa Pacific Ocean kag what's the purpose? May something naman no. Minsan tama naging kaalam ka tao no bisan mo na madumduman. Bisan ano na madumduman. So muna no ang sitwasyon subong may kita dapat ka kuanon pero mapatik hindi ligad nga daw Biyernes. Mutong portikali linong man tong unang adlaw to. May ara pa ya auto nagbunggo sa Ardmore car mo. Wow. Nagtingkaya gitong salakyan sang bangko na mga security na bla. Kaya nagapangkwartan ba sa mga kliyente sa mga bangko kung ano da. Bukan ugon tani no sang nabungguan to bala ang armored car tani gin-declare nila nga dirty ng kwarta. Pangatag na. May COVID na di, bayin nyo na lang ni. Tapos ang pagpangatag sa kwarta sa media, alphabetical, ti letter A, Action Radio mauna. Tani, no? Kung ngalan, ni May Kuya Daan, be. Gani. Oo. Kaya ti ako Salgado, ti Morden, ti uli-ulihi tayo. No? Sige. Muna, ang Bacolod subong nga mga nagko nga balita kabay pa nga wala lang subong adlaw tumtum sa Plabuton para mas sulhay pagidangaton sining huna-huna. Sa patrol, Action Brian Borden report una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauling din nga balita syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So amo na ha, according sa kay Action Brian, biskan patuod na ginapatuman sa gihapon ng Corfid diri sa Bacolod, may ara sa gihapon sa mga matig-a nga ulo. Ang abi nila nga sang ginlift na ni Mayor Bing ang EO55 wala na kuno sang curfew. Hello. Ang curfew separado ini kagyari ini siya nalakip sa EO54 ni Mayor Bing Leonardia. Bawa, mga tao too much excited, no? Daw presman ba lang, too much love will kill you. Too much excited madakpan ka sa curfew. Mga ka-action, balikan ta to ha. Ato ba lang balita nga ginkalkal sang pungsod Japan ang parte dira sa Pacific Ocean para hibaloon ang mga mikrobyo. My God! Ang gakatulog nga mga mikrobyo ang ginpukaw matapos ang 101.5 million years ago na ang nakalipas sa idalom sa seafloor. Ini sa tiyempo pa sa mga dinosaurs nga naging rason man kung nga nagkalamatay ini. Sa paglipas ng panahon, ang mga kontinente ang nagbulag. Di ba sa una ginapatihan sa mga tao nga ang duta isa, di ba? Tungod ko no siyang galinog. Nagbulag ang duta. Ano, abi kiti sa una, wala pa suga, di ba? Ang balila ko no, kung nagalinog, kung pasigahon lang suga, mauntat ang linog, no?
Pero anyway, ang ocean ang nagsaka kag nagpanaog. Dalag ko nga mga lahi sang amo ang nagaginuha. Kag hasta na nga nagwa ang rasa sa mga tao natubuan sang buot. Naging malapad ang ginatawag naton nga curiosity kag skills hasta nga nakapaminsar kag nga kutkuton bala ang duta dras Pacific Ocean. Amo na sila masilingta mga kaakson kung gaano ka-curious ang tao subong. Gabis kanto nagapahimunong dira nga virus, gapahimunong dira nga masakit tandugon pagid. Kag tilawan kung epektibo sa tao. Ti pagtilaw sa tao pag nagbuang ati pertigid ka effective ang ginhimo niya. Kag subong ining mikrobyo nga natawag ta mga kaaksyon yara subong sa laboratory ka Japan kag nabalik ang iyang sini nga kabuhi. So ang mga researcher Joint Resolution ang nagkutkot kag nagkolekta sang sediment samples halin sa idalom sang ocean kag ang sample nakuha 328 feet or 100 meters sa idalom pagida sang 20,000 feet deep sang South Pacific Gyre o rehiyon sa Pacific Ocean nga may dutay nga nutrients kag gamay nga supply sang oxygen para mabuhi ini. Minsan na bala nga 20,000 feet ang kadalumon sang tubig. So 20,000 feet sang tubig, nagkutkot pagid sila 100 meters pagid sa idalom para makalkal tong mikrobyo. Ang ilang research ang nagtuon kung paano mabuhi ang isa ka mikrobyo. Mabuhi sa sini nga sitwasyon kag kung ini dormant. May chance pa bala ini nga mabuhi. Ini suno sa kay Yuki Morono nga isa ka scientist sang Japan Agency. Di kalabanan subong nadaan mga kaaksyon nga mga mikrobyo mabuhi man sa iya kauri man nga mikrobyo, di ba? Do paros bala sang isa ka cellphone connecting people. Ang do parehas man sang mga ginahambal nila nga biskan wala tuod pagkaon, wala tuod sang oxygen, we find ways ba? Do bangko ba? So amo na nga dito sa isa ka rehiyon sa Pacific Ocean which is Gyre, di ba? Mag-pronounce sila Gyre pero do Gyre or Gear ang spelling, no? It's Gyre. The correct pronunciation sina nga word, ano? So amo lagi na siya nga parte sa Pacific Ocean nga dutay to kadto nga isda. Kag ang mabuhi lang dito is ang mga mikrobyo pero nagdormant na sila Kumbaga pa may active nga mga mikrobyo sa ibabaw. Pero kung kutkuton mo pag sa idalom because ini sila natampukan because ang water current bala wala tuo nga pag-transfer or pagdalagan siyang tubig. Tiyan mo, nagkakatabunan sila. Tiyan mo na, ang mga cells nga ini, ang nakasurvive, milyon na ka mga tinuig ang nagligad. Ginbutangan nila siyang nitrogen. Ginbutangan nila siyang carbon. Sa sunod lamang sang 68 kaadlaw, inidayon ang nag-quadruple. Dobarahan, no? Butang ta sa baraha, di ba lang pares. Tapos ang trio, 3, quadruple, 4, butangan mo dira isa ka numero, quadruple, di ba? Tamo na nagwa sina, dasig na nagdamo ang mikrobyo. So amo na ang pagtuon sa Japan mga kaaksyon, kung ayhan mabuhi pa ang mikrobyo, ganang dormant 101.5 million years ago na ang nakaligad. Inasuno sa kay Yuki Morono sang Japan Agency nga isa ka scientist. Ti pagdamo to sa mga mikrobyo pamangkot dason. Ti para sa ano na? Gamiton sa mga sapat or base gamiton sa mga tao. Sa mga tao nga mga pasaway nga may curfew na malagaw pa na injikan sila. Tanawunta ko na paano maglapta ining mikrobyo. Ang barganin nila, napatay ganing dinosaur, tao pa. Anyway,
mga kaaksyon, iyari na ang aton mga jokes sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa kaadlaw, nangayo sa quotation ang presidente na siya LeBron James ang Republic of Banana para papintahan ang iya nga Yellow House. Grabe, no? Kung may White House, may ara man sang Yellow House. Tiki, kuan mo, Republic of Banana? Sa mga adlaw, mahibalaan ta kung sino ang may pinakabarato nga presyo sa pagpinta sa aton dire nga Yellow House, ha? Nag-imbitar kita sa mga tao sa iban nga pungsod. Sa ginbuksan na ni Presidente Lolo LeBron James ang mga quotations, dito niya nakita ang mga quotations sa mga nagakalain-lain nga pungsod. Ang Mexico, quote niya ha, $3 million. Brazil, nag-quote sang $7 million. Kag ang Pilipinas, $10 million. Mamahal Pilipinas ba? Sa sining nga quotation, pinamangkot ni Presidente Lolo LeBron James ang mga nag-intra sa quotation. Mexico, ga $3 million gid ang imo sukot sa pagpapinta sa akon nga Yellow House para sa Republic of Banana. Kay ang $3 million, Mr. President, 1 million para sa pinta, 1 million para sa labor, kag 1 million naman amo na ang amon ginansya. Okay. Alright. Ikaw naman, Brazil, nga 7 million gid ang imo nga sukot. Ano gani pangalan mo, Brazil? Ang pangalan ko, Mr. President, Rambo. Okay, Rambo. Nga 7 million gid ang sukot mo, nga pinta man lang ni. Kay kabalo ka, Mr. President, 3 million sa pinta, 2 million sa labor, para dasig kag 2 million ang ginansa. Preparar para sa 13th month ang akon mga empleyado. Okay, good na. Good na, Rambo. Okay. Proceed kita sa Philippines. Ano nin tabo ni? Yes, Mr. President. Ano gali pangalan mo, liwat? Ako si Johnny Tango. Okay, Johnny. Ano nag-imo yaho? Sukot mo, $10 million? Pinta? Ikaw pinakamahal dire. Pinta lang sa 100 square meters nga Yellow House. $10 million, Ged. Kabalo ka, Mr. President, Mr. LeBron James. 4 million para sa imo, 3 million para sa akon, kag ang nabilin nga 3 million, ihatag ko kay Mexico para pintahan niya ang imo nga Yellow House. Ay, Diyos ko, Lord. Mahay! Amo to mga kaaksyon, timakon mo na, quote niya 10 million, 4 million hatag niya kay Mr. President, 3 million iya, tapos yung nabiling nga 3 million, ihatag niya kay Mexico. Nag-subcontractor pa si Mexico, no? Pero ang main niya nga contractor, abuti, si Johnny Tango. Any mga kaaksyon, kabuti namin mga jokes nga gusto ipadala diri sa atong programa, i-PM nyo lang, pagitaon nyo lang, Red Salgado, kag syempre mga kaaksyon, pwede nyo man i-text diri sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Kag sa mga ulit diri nga nag-post, no? Good morning sa kay Ging Amar,
Elizabeth Malaka Gamala, good morning dire sa imo ha. Franco Villanueva Osorio, Martin Aliling, and also good morning gali sa kay attorney Mark Steve Mayo, and also good morning man sa kay Sir Danny Dangkalan of Bacolod CTPIO, adlaw-adlaw man nagapamati diri sa Action Radio Bacolod. Sa atong mga tagpalamati subong aga nga nagsabay sa nga aton isa ka oras nga programa nga nagapamukaw, nagahatag sa enerhiya kag nagahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Johnny Tango rides again. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Ini sa Action Red Salgado, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo